mga ka-K5 ari na makita diri sa isa ka barangay sa distrito sa Madriao. Wa niya maghatag sing kalipayan kasi diyan siyempre hindi kanya madula ang papremyo. Mga yuhom kaguro kok singkadlaw ang naeksperyensyahan sa mga pumuluyo si Barangay Nabais, Mandurriao, Iloilo City matapos naging sorpresa sa K5 News of Iloilo pinagi sa K5 kalingawan sa barangay kahapon na Abril 25 sa bespera sa kabistahan sa nasambit nga barangay sa nagabaw na yung hunay ang linay. Ang pila ka mga pumuluyo ang game na game sa Tunyo Pampang. Are, tanawon ta sa pagsahod sa budots kung sino pa ang mahumok nga lawas. Kung may pahumok-humok sing lawas, syempre mayaraman sa paapik-aptik magsabat sa Happy Pray. Apay ta na montang. Ag siyempre, ari, hindi ganyan madula ang ilogo mo. Kaya nga sa kada parte sang kahon, mayara sang kandidat sang kwarta nga posible madaga ni manang baw gilibot pa ni manang ang kahon, no? Tapos ang kalingawan, lubos naman nagkapasalamat ang mga pumuluyo sa pagpremyo nga produkto ni Dr. Emil Uy, amo ang DTX Coffee Mix, DTX 500, D3 Bio, Mighty C Radyo, Kagas. Ay, nakita kong paano nalipay ang mga pumuluyo tracing Barangay Nabais sa Madriao sa handog sa K5 kalingawan sa barangay. Patayan ng mga K5 kundi naman kami nga barangay magabisita kay mga sorpresa sang Pampang kag papremyo. Balita nagikan sa may distrito sa Madriao. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa kampiyon na balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News Up. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.